Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Impunto alas 5, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:01, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman na Bacolod, Pilipinas. Isa naman ka presentasyon sa inyo palatuntunan ng Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5, tubtob alas 6 kita subong hapon. Tangod may mga tanalupang doon nga mga balita nga nagsulod rin lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hirbaya sa subong adlaw. Yari kita sa Pizza 23 sa bulan sang Enero tuwing 2020. January 23, 2020. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan tayo sige na mga nagapanguna nga Pangulong dinalan sa balita lokal. Siyudad sa Bacolod, sentro sa Panalukan, subong kag palamatin-an sa mga tao. Umpisa subong hapon, tub-tub karon sa gabi. Bangod sa liwat na naman nga pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte. Una sa balita, una sa aksyon. Ang lugar El Fisher Hotel sa Dalan 14th Lacson. Si Duterte isa sa mga guest of honor sa ika-86 anyos nga kadlawan sang Iloy sang Valacar Transit Incorporated nga si Olivia Villaflores Yanson o kung mas kilala nga si OVY. Ang Dalan Lacson medyo problemado subong. Bangod apektado ang paggalabay sa mga salakyan, partikular hubalin sa may dalan sang 12th pasaka sa 15th. Kinatanan na Lacson. Sirado, di pwede masudlan sang mga tao. Di man pwede malabayan sang salakyan, magluwas lamang sa mga otoridad kag mga tao nga mayara sang papel sa siring selebrasyon. Kinapatuman ang hugot nga seguridad. Pila sa mga senador nga mag-aupod sa presidente, Bongo Bato de la Rosa kag Aimee Marcos. Piho nga may magatabid-gid nga miyembro sang gabinete. Temprano pa lamang sa oras nga launa, papanaog subong nga oras kag minuto, ang El Fisher nga hotel. Ako pa dunasang nga mga tawo nga imbitado sa siring nga selebrasyon. Ang mga kapulisan alerto, liso sa wala, liso sa tuo. Panilag sa palibot para ang seguridad mapasiguro. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pagkadto sang presidente sa Bacolod ginasiling pribado. Bangod isa siya sa mga malapit sa pamilya Yanson, labi na kay OVY. Si OVY ginatawag man sang kalabanan, ginatawag sang iya mga abyan nga si Inday Love, ginatawag man nga si Mami Love sang iya kabataan, kag ginatawag man nga si Wawa sang iya mga kaapuhan.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kahapon sa sini nga palatuntunan kun inyo madumduman, ginmunot tara. Nga pananglit nga magpamulong-pulong si Presidente Rodrigo Duterte. Ang pinakaginabantayan dali kung basi may ibulgar na naman siya. Nga ngalan sang kilala nga personalidad, opisyal man sang gobyerno, pulis o negosyante, nga may kaangtanan sa ilegal nga transaksyon o kung sindikato labi na sang ilegal nga droga. Ikaduwa nga bantayan kung ano ang mahambal sang presidente sa damlag lang pagbansag ni Bacolod City Deputy City Director for Operations kag hepe man sang City Anti-Drug Enforcement Unit nga si Lieutenant Colonel Jovis Pinido. Di ba lagin bansagan niya ang Bacolod nga Shabolized City. Pati ang ulihi nga krimen nga pagpatay sa ginakabig drug personality kay na lamang sang kaagahon sa barangay Mansilingan nga ginabdak kagabi. Kasi kung nakalabot na ni Sikto Pangod ni Presidente Duterte kag sa iban pa nga mga krimen diri sa syudad nga ginaangot sa illegal nga droga, ginabdak gabi sa puwan patay pagkaagahon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pa kabalantayan diri bangod kun aton balikan, dumduman ni sang kalabanan, labi na diri sa Bacolod. Enero 12 tuig 2019, bot sa lingon nagligad nga tuig lamang ini. Sang si Duterte ang bisita man sa birthday celebration sang bata ni OVY nga si Leo Ray Yanson. Ang balita nga nagbulyadas Bacolod, amo ang iya sa nga pagbulgar sa ngalan sang pila ka mga opisyal sang kapulisan kag ngalan sa estudya kon negosyante kag sadto konsihal pagani sang syudad sa Bacolod mo nga may angot sa illegal nga droga. Dumduman yun resulta ang mga pulis nga giningadlan wala nakita nagpamotos sang binagtong ginkakas sa serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Patrol with Action Jan Diaz nakaplastar na sa mga lugar nga mahimo kadtuan sang presidente. Samtang si Action Eden Abuso naman sa mismo venue sang selebrasyon sa El Fisher Hotel. Hibalaon ko nano ang senaryo sa pagbisita sang presidente kag bantayan ang mga masunod nga aktibidad nga mahimo man iya sa nga pagatambungan. Dili subong nakasentro ang tanan sa pagbisita sang presidente. Way pa naman sa report nga nakaabot na o galing basi malinaton basi si Duterte ari nas Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Man kibutay nimo. Naanad na niyang Bacolod nga ginakibot kon kaisa sa pagbisita sa presidente. Normal na. Inapagod man sa kinapatuman nga seguridad. Duterte sa gihapon nga balita. Sa mga opisyal sang surad ka probinsya, ano ay hanang ilaw sa ring ipalabot nga concern sa presidente kung may higayon nga makapangamusta o kung makaistorya man lang sa Bacolod sa si Mayor Bing Lirdia, laban-laban nga ari man is Mayor Bing. Ano ba nas Mayor Bing how? Malapit sa presidente, siya amuning tiglawas sang taran-taran nga mga alkaldes Pilipinas sa LEDAC o kon Legislative Executive Development Advisory Council. Sa probinsya naman nga level, di boynas ang mga negrosanon. Bangod malapit man kay Duterte ang gobernador nga si Bong Lacson. Kani mo ning bantayan, tutukan kay mamatian dali lamang sa estasyon sa AM nga mo ang matudtod nga number 1 o kon radyo nga ginapapatian sa kadamaan. Di tanang pag ano bang iban no? Kayo bagaman talagko nga balita nasyonal, dali tayo matutok sa bahin sa nga balita lokal. May badoy munuhon ko lang gali sa buong hapon. Nabatihan una dali sa Action Radio Bacolod. Ang report sa patrol ay kaantaran sa duha naman ka mga lalaki na dakpan pasahero sang barko nga nagdungka dira sa puerto sang Bredco Port Bacolod. Ay nakuhaan na naman sang Cebu ang isa pangayaw pa taga Cebu.
tattoo artist, anong kagramo sa ginapatihan sa na recover sila. Una sa balita. Una sa aksyon. Una hibalo mga ka-aksyon, ang area ni Aksyon Eric Magbanwa dara sa LV ceremony ng venue. Nasa din dara magkadto si Presidente Rodrigo Duterte. Anong senaryo dara subong? Sa piyak nga linya Aksyon Eric, kamusta na subong, please kamin? Aksyon, Marjorie, sa area na to, sa may dalan gid sang Lacson, sing sa bahin sang El Fisher Hotel. Kung nari ka nagkatubang, pabaypay Aksyon Marlon, kadalan, grabe gid suwang ang traffic diri, no? Sa may dalan Lacson, Aksyon Marlon, no? Pero as far as security is concerned sa El Fisher, masyado ka eksito kag masyado ka ided ang ginahimo karon nga security measure sang PSG, no? Presidential Security Group mismo pa lang diri sa entrance Aksyon Marlon, hindi ka diri basta-basta lang makasulod, no? No ID, no invitation, hindi ka pwede kasulod diri Aksyon Marlon, no? Ang ari na kadaan diri nga naka-check-in sa El Fisher, gina-check pa gani mo sang mga personnel sang PSG, kag sang mismo security guard sang El Fisher, no? Ang surrounded o kung ang palibot sa El Fisher Hotel, kung nagatubang ka sa baybay Aksyon Marlon, haros sirado na, no? Ang magtimbang atubangan sang sining Hotel Aksyon Marlon, enclose na ang ining entrance gate kung magpasulod ka going pabaybay bla nga dalan diri pa lang daan sa highway sang Lacson, hindi ka na pwede kasulodi. Kung makasulod ka, medyo eksito ang ginapamangkot resimo sa security guard kag may mga nakadeploy man diri nga miyembro sang Bacolod City Police Office sa magtimbang gining atubangan sang El Fisher Hotel, no? May mga gimbutang sila diri nga mga paral para nga hindi na makasulod diri ang mga salakyan nga magpasulod pa sa likod ayon nga porsyon sang sining hotel. Ang sa likod dito mismo Aksyon Marlon, grabe pagkita kagsito kay halos ang bilo nga porsa sang PSG dito tanan mo. So wala kabalo basi ko dito niya si Presidente karon niya manaog alin sa airport. That's why nga grabe kagsito ang ginapatuman nga seguridad dito sa likod pagit mismo ya sang El Fisher Hotel. Wala doon atubangan niya sang hotel, no? So subong traffic ya mabatsagan ta na di ang traffic going city proper amo ang magutok-gutok Aksyon Marlon, pero kung ang salakyan niya nga nagahalis sa city proper going north direction sa Katawhay, no? Aksyon Marlon, mga augmentation diri sang mga nagkalahi sa police station diri sa Bacolod, specialmente dito sa tubangan sa El Fisher, may duwa diri ka personnel from police station number 4, no? Nagin-augment diri sa tubangan sa El Fisher. While abot sa mga policewoman nga sa sulod sa pagpatigayon sa pag-fresking kag pag-check sa mga sa mga dala gamit sa ato sini nga mga nagasulod diri sa El Fisher, no? Aksyon Marlon, diri mismo sa kilid nakakita na mga naglabay diri nga mga grupo sang CDM team, no? I think ikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, but kung dito sila yan yung lugar na destino Aksyon Marlon, no? Dahil nagkikita may nagasiring nga kung ano, kasi kung may karakola man Aksyon Marlon. Ang report Aksyon Eric na baton ta grass fire sa Barangay Felisa. Pero wala po sa inyo may ari. Kaya pagid bago naman na. Bago naman Aksyon Marlon. Ito sila kaya po sa fireman, no? Kasi danay duwa ka bilog Aksyon Marlon, no? Kasi confirmed pa nagoro sa pabisita sang presidente. Hindi, correct ito. Garara ito pag going south direction sa Bacolod. Sige, check na. Pa-check na dugay-dugay, no? So, Aksyon Marlon, nasa sitwasyon nila sa ako niya area, tama katawhay. Wala problema, di kay ang traffic na sa silingko na, going north direction, sa ito katawhay, pero ang traffic, going south direction, city proper, pasunod ka, puwerte ang pag-inutok, Aksyon Marlon. Pero din, Aksyon Eric, din ka umpisa nga dalan sa Lacson ang hindi na pwede malabayan sa salakyan? Ang Aksyon niya, Aksyon Marlon, agyan mo kita nan eh. Magyan siya. Magyan siya,
may problema. Aha. May problema ang frozen traffic ya, may problema gidya. Magyan gidya ya, action Marlon. Ang ipisa to mga magyan mo gidya. Pagwa pasulod. Pero ang problema, kung pagkanto ko sa LPC area, problema mo gina ko na kay grabe seguridad ya. Action Marlon. Di pa siya pagkapot kira presidente, di pa siya may gamay karon diri nga pagpapunto sa traffic. Pasok na, nga report ko sa imo, normal ang sitwasyon sa traffic, ang flow sa traffic. O galing ka mo na siling ko, ang sa do kagutok kaya nga traffic ang nasiling ko sa imo, describe ko sa imo, amo ni traffic going south pasulod sa city proper. Amo niyang magutok-utok action na Marlon, no? Pero ang mga sakyan niya alin sa south, alin sa city proper, going north na direksyon, samantalagan, may problema, kasi daw halos gihoya ang salakyan action na Marlon. So dapat ka palak-ano sa kunerya, si action ay din nakapenetrate sa sulod, pero hasta sa lapi, no? Hindi ka sa paligi sa sulod pag ito. Ay ginabawalan ng media, balo ka naman, private niyang pagbisita sa presidente. So siguro kung halos pala kung wala media wala no? Siguro kasi action ito nakapenetrate kayo na diskarte gamay kabida ko na mo. Si Major Sheila Cabana tingli ang hepe sa station number 2 amo di ang gintask nga team leader sang security sa palibot sa sulod sagwa sang El Fisher Hotel Action Marlon. So magabalik kita kung ano pag-imakron din nato makita ang observation kag ina sa pabisita sang presidente ina ato maniga panubalik ang ibalik pa nato na ato sila mga report na tipon gikan sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon wala report sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una ina nga pagpresentar sang ato sa nga mga action unit reporters ang sitwasyon sa tubang pala na magka-aksyon sang El Fisher Hotel sa area sang dalan sang Lacson. Sige-sige ang paglinabay sa mga salakyan pero hindi ka pwede maka-insigida kag dali-dali sulod dira sa El Fisher Hotel. Balik kay action Eric, check na naman ang patro with action na Jana Diaz. Siya sa nga naobserbahan action Jan, please come in. May nga production mga kagsatuparan nga mga kagsyon ang patrol karon na kita nag-report sa area din naman sa Bacolod Silay International Airport. Sa area sang syudad sang Silay Action Mar. Sa ring mga tiniho na nagaran dabi pakato pakarin na dali mga tagatapo naman sang Presidential Security Group o kon PSG Action Mar. Nakataplas pa naman ining ginakatawag balang presidential plane ang chopper nga nagaduag sang puti kag ang dalomya may color blue nga shade sa Action Mar kag may hayahay sang pungsod Pilipinas. Ang direksyon niya sila wala pa siya nakaandar pero ang pagplastarya dito sa nakatubang pabukid Action Mar. Sa tupad kini ara dran hamtang ini naman ang chopper sang Navy another sang Air Force Action Mar nga nagaduag naman niya sang itom. Balik duwadi karon ka mga chopper ang on standby diri sa Bacolod Silay International Airport. Sini nga mga tinion tin pamangkot na naton ang piladri ka mga kapulisan kung ano ang oras nga iladri na lauman mag-abot. Ang estimated time of arrival mga alas 6 sang gabi Action Mar. Pero ina nagadepende pa kay hindi pa gid Manila ma-sure ang exact time kay kung kaysa may changes especially sa katapo sang PSG no sila mismo ang naga-identify sila so hindi na gid mabalaan ang insakto gid nga oras sa pag-abot diri. Wala labot sina bawo gid amang ginpapaygad inibala ang nagabutong sa mga cargo Action Mar ginpalimpiwana ining rampahan o kunabi ining papanugan sang salakyan karon ni Presidente Rodrigo Duterte. Doon sa area wala problema ang security measures kay sa sulod dito ganay sa bago nga taktika wala sing ni isa nga mga salakyan ang ara dira naka-standby. Pero may ara sa sulod nga makatapo sang kapulisan mga high profile nga mga personalities nga naga-standby na sila nga mga tinion. May ari kita na makitaan nga isa ka lalaki nga nagaduag sang ako na dala nakasuksok sang puti naman nga polo nga yara dira sa tunga nagka-standby siniman nga mga tinion may ginaulat sila kung may natag siya nga signal ang katapo diri sang kapulisan kag posible mo ni ginaplasta nila matama diri ang security measures sa area gid mismo.
Pasunod ka pa lang sa Silay International Airport, pwede nakadamo sa mga police nga naka-standby sa intersection point. Pero ang atong information is hindi posible mag-travel by land si Presidente Rodrigo Duterte pag-abot niya sa Silay Airport, Action Mar. Posible sa gyapon nga pag-abot diri another chopper ang sakyan niya padulong sa Bacolod. Ang isa ka pa naman kutanon is diin sa maugpa sa Bacolod. Isa malakson dyan hulog pa, makulod eh. No? No po? Sa Bacolod, no? O, may mara man na, pwede na. Kag dari sa shooting range. Oo, dari sa old airport eh. Pero may isa pa yung Action Mark, natukiba naton. Only in Action Radyo Bacolod, yung lugar na pwede yung paan. Okay. Nga kung ina posibilidad, yung pinakalapit sa El Fisher, sa may reclamation area. Kay dito sa may bread sa reclamation area, pwede din kaugot ang security sa airport sa reclamation Action Mar, hugot-hugot pag ito ya. Multiple numbers ng police, patrol car, mga traffic enforcers ang naka-on standby karon sa reclamation area Action Mar. Kaya antes kita din magpadulong, dito kita naglabay sa lugar gid mismo. So, sarada. Oo, pati mga action dyan paglalabay ninyo sa dalan, ginusin ninyo ang dalan, pakitudara sa mga airport, may mga pulis nga nag-standby, indikasyon nga posible, magasakay siya sa salakyan kapag usoy mas dalan. Sa reclamation area, dabo man to pulis, indikasyon mga posible, dira man maga-chopper sa dira ang chopper magahugpa. Amo na mga possibilities Action Mar ang nakita, no? Galing kay Tidari, wala ka di ba makitaan sa airport nga mga salakyan nga posibleng magasugat sa iya. Amo nang ginapacheck naton diri kung may ara salakyan diri, no? Ang sure lang naton is wala pa sa kaabot. Wala pa siya kaabot. May mga early report nga base temprano pa siya. Tapos may kadwa lang. Pero gipamangkot naton may from a reliable source, wala pa gid siya nakaabot Action Mar. That is why ang actually close nga area, wala ginaman nag-start dira sa 12 Aguinaldo Street, Action Mar. Haling dito yung sa may provincial capital, sa may Onyok Velasco Gym, dira nga Bangga. Close ginaday ang dalan. Ang pinaka-possible kung reclamation area, ginman siya magalin, ang possible niya alagyan dira sa may Halandon, bala? And then mariko di sa pakilid sa Ayala sa North Capitol Drive diretso pinaka-shortcut pinakanubo gila mga byland diyang adyan ang dira nga area. Kung doon naman siya di medyo layo-layo niya travel from Silay going to Lacson area Action Marlon. Why ka Action na dyan nasiplatan sa airport nga mga local figures at official sa syudad Urbanwa? Ni Action Mar wala di kay wala kay salakyan niya subong mga dagko nga mga salakyan police are pero mga salakyan nga mga dagko mga high profile personality local official provincial official at Action Mar wala diri kita may siplatan sa area kay political lapit sa aton from the lugar gid nga masami ginaugpaan sa iya ginasakyan nga supper. So far mo na nung pinakaludaring sitwasyon, makita andra gipasa naton nga video o kung picture ang lugar diri, no? Kag ang sa Dalanon Abbey may mga pulis nga naka-standby sa nakalain mga intersection point padulong diri naman sa Bacolod Silay International Airport. Action dyan, balikan na karon. Yes, so far, Action Mar, wala pinakasitwasyon din naman sa area sa Bacolod Silay International Airport. Rita sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action, Radyo. Amo nang galabing ulihi mag-aksyon nga sitwasyon dira sa Bacolod Silay International Airport. Nga ginalauman dira hugpa ang pagkasakyan nga eroplano ni Presidente Rodrigo Duterte. Expected ang pag-aabot niya mga alas 6 ang takna sa buong gabi. Bubo kong first bus sa ato sa commercial sa ato sa nga pagbalik standby ha. Kay sa pagbalik naton hibalaon ta naman na no senaryo dira sa sulod mismo sang venue. Sa sulod mismo sang El Fisher Hotel. Lauman naton nga base sa action Eden lang ara sulod da subong. Kaya nagkauna sa gina da sulod sa El Fisher Hotel. Pero grabe man kuno ang seguridad nga ginapatigayon. 23 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
ikaw nang ginapamati, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa inyo palatuntunan. Antista hibalaon ang sitwasyon dara mismo sa sulod sang El Fisher Hotel. Sa diin dara mga bisita si Presidente Rodrigo Duterte sa mga nagahulat-hulat. Kabangapi na kamuda, timpla ka mo anay bikape. Santon Plus Coffee Mix payara na kamuda, timplahan yung anay be. Nakahibalo bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Coffee Mix maghatag sang bitamina, minerales kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa aton lawas. Ida bangod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Mayar ang asuya nga mas kilala nga maayo nga source sang insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sa aton kolon kon tinae. Sa Santon Plus Coffee Mix may kape ka na. Healthy ka pa. 5:29. Aksyon Eden Aboso live gikan dara sa may sulod sang El Fisher Hotel. Aksyon Eden, please kabin. Action Marlon, happy birthday. Oh, ngaman? Ay, hindi gali ikaw may birthday, no? Si Mami Love ay may birthday subong. Si Tita O, Pero Action Mar, ari kita diri sa bahin man sang sulod sang El Fisher Hotel. Kundiin sa subong may mga nagamat-amat naman Action Marlon. May mga nagasinulod naman pero hindi pa ni mga guests
kay ti mga tawo pabala kung baga action mar nga nagaplastar may ara man sa mga talents nga ari diri mga matukar ni sila guro karon. Pero ti kita ari lang di sa may labi lang nga side bangod tinitindi ata action mar mo nga stricto gid sila diri sa seguridad kag di ka man to kasulod kung wala ka ID although nga nakaitom kita action mar pero wala kita sang ila ID nga sila ya bala mismo nag issue kay ito may baluan kagid kung hindi ka imbitado bangod nga ti may ara sila team kung baga action mar hindi talang pag ipabalo na ang team kay basi karon mabatya ang iban balakag ko nilang amo nga team kung masulod di sila karon pero ti may baluan gid action mar pero sa ang tanan nga laprowa nga function halls diri sa El Fisher occupied ini tanan para lang ni action mar sa kay Tita O kay ti damo-damo niyang iya ni nga mga bisita halos guro action mar kung sa aton nga pagkabalo mo may 3 or 4 na di ka function rooms diri lang sa La Proa di makaigo na di guro action mar mga sulusobra 1,000 katawo di wala pa sa kabalo kung pila gid ang invited guest pero sa subong so far wala pa man kita sang may prominente gid nga bisita nga nakita o kung nag-ari na diri bala action mar sa palibot kay ti sa subong padayon pa sa gihapon nga hikota ting mga tawo nga ari diri tag naga-plastar man ni actually action mar no may ari man ta di kapulisan sa palibot kay ina pag abota ng naga-briefing niya si Major Sherlock Gabana sa iya kapulisan nga ti magabantay dito sa sulod kag sagwa ng amo nga hotel ti we all know man nga ti basi posible man mag-abot diri kag magtambong action mar ang si Presidente Rodrigo Duterte so far wala pa man sang kita sa may nabatian diri kung madayon gid siya pero ti mabalaan ni karon na action mar kaya mo lang kita diri sa palibot wala labot sang aton kapulisan action mar may ara pagid kainay ang mga blue guards man nga naga briefing man sa action mar mga nakabarong lang yung action mar ngati ba si personally hired niya sang pamilya Yanson man para sa dugang man nga pagbantay we heard man action mar no nga dito sa sulod karon ti bawal dito ang cellphone pero ti bawal ang cellphone siguro action mar sa mga mag-perform dito pero I don't know lang sa guest kay ti wala pa man kita sang nakahibalo sang sitwasyon dito karon sa sulod pero dire man lang ang alagyan sa mga bisita kung din ta naka-standby subong action mar no ti may baluan ni karon kung may mga particularmente kung prominente na nga bisita ang nyari dire kag magatambong man sa sini nga birthday ni OVY para sa dugang updates karon balikan action mar ara ka sa labi mo sa lingon ang labing ginamuno mo na sa pinaka-entrance gid sang hotel dire ka maagi sa may dalang sang Lacson yes. May palungkuan na mo dadang labi na normal ya ang pagbaton dira sa mga luyag mag sulod dira action na Eden action mar normal yang sitwasyon dira subong sa El Fisher sa ground floor sa mga luyag ya mag check-in abi sa hotel ya gabaton sila gapon ya yes ari lang yapon yes okay ari yapon nagabaton lang yapon action mar pero ang sa ato na gina-standbyan bala action mar actually do kumbaga may advantage kay kung mag-abot man gid karon si Presidente Duterte duwa di ka entrance ang natamdan ta subong action mar mo nga tiba posible diri siya mag-agi basi posible nga makita ta karon kung mag-abot man gid action mar may araman action Eden entrance diri ga atubang bla sa may south no may gamay na nga lagyan ang isa dito sa likod sa likod sa kilid yes ang isa to dito sa chalet to action mar mo dito sa likod nagasentro sa labi nga laba bla agyan mo correct action mar tiya mo na da sa subong niya ari taya sa may entrance ng Lacson kag diri sa kilid man action mar itaon lang di sa aton para sa dugang karon nga update action mar ako may ara magid sang panibago nga updates gikan diri sa aton nga nahamtangan angot lang kita gilayon dira sa estasyon live diri gyapon action mar sa El Fisher Hotel action Eden Aboso una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Live report ni Aksyon Eden dara sa area sa sulod mismo sang El Fisher Hotel. Wala pa naman nakaabot si Presidente Rodrigo Duterte, pero ang mga bisita nga imbitado kag may ara sang papel sa sining makabig naton pinasahi nga selebrasyon sang isa man sa ginakilala kag respetado noong personalidad dari sa Isla San Negros, OVY. 5:36 Action Radio Philippine Standard Time. Madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo mga katol-katol sa imo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay mag-ayo. Magmighty sina alkaline nga vitamin C, makabulig sa pagtap na sa taran-taran nga mga skin diseases kag mga allergies. Mighty C mas maayo kanyo sa parisan sang Santon Plus Herbal Capsule. Man ini puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos ini sang mga nagahubag nga parte sang aton nga lawas Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-ana sa mga siyentipiko. Makabulig pakupos sa mga naghubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kamadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule. Makatap na sa madamo nga balatian, garantisado kag may alibyo. Mabakal sa tanan nga mga butika. Pwede man kamo makapadeliver online o kung makabakal online, makapadeliver kamo sinisa nga balay. Why sa problema? Pwede gid. Lagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusugan na Facebook page. Ibukbok ko na ibalang nga second batch sang atos sa mga commercials kay timing gina karon kay expected mga alas 6 ang takna nagaabot ang presidente para nga mangintayo yun. Atos sa live coverage dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Magabalik ang inyong palatuntunan matapos gid lamang sa Life Extension. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagapamangkot kung diin nagpadulong ang mga fire trucks nga nabatian ang ila sa ngasirin kay nauna ha sa barangay Files sa siyudad sa Bacolod, grass fire. Pusulingon, hilamon ang nasunog. Ikaduwa nga pag-iningaw magka-aksyon diri sa area sa downtown sa bago dira nga building sa dalan sang Locsin. Ang nasunog, basurahan. Una sa balita, una sa aksyon. Umalin sa Hilamon, pakadto sa basurahan. Ay nano, daw ginatsangaw ni pabisita ni Presidente Duterte. Daw damo yung nagainingaw. Fire truck, Ari tanan ang sentro sang palamatinan kag panulukan diri sa mahay bahin sang Elfiser. Nag-iningaw yung mga bombero, ho. Una, grass fire. Ikaduwa, basurahan. Mas maayaw nga dasig ang pag-responder sa ato sa mga firefighting units. Standby ha. Las 4 con las 5:42 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige lang silang kay damo-damo sa kabaritor sa ato sa live stream. Mention ko lang inyo sa acknowledge ko lang ang ngalan ha. Kaya mayara kita sang ginahingagaw man subong Heaven, Jack Balaan Berador, si Hezekiah Jane Serapio Alba, Narski Ontal, Siscar, Rods Montiliano, Zinaida Anisha Valencia, Manjo Arnejo, Christian Hinovaya, Jose Moncaltorilla, si Atad Giona, Ruiz Amar. Thank you sa pag-monitor sa live stream. Ruby Rosme, Maria Luz, Grijaldo Macunat, sa Dicagon na BCPO, Joven Palay Diculanog, M. Smart Rio Salcedo, Christian Roa, thank you. Araman si Violi, Bea Jonathan, Herrera Malones, Jeneline, Iban Dugay naman abe, balikanta. Roger Montalvo, Edred Stone, Espilita, Maalihan. Para nga mabuhin mo hinantag kag mapasalamatan taban. Ang gamaritor sa ato sa live stream. Balawon tayo detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Police Office. Ang BCPO Women's and Children's Protection Desk mga kaaksyon nangabay sa Iloy sang 4 katuig nga bata nga babayi nga magkooperar sa investigasyon sa nga pulisan dumdum kamoto sang kaso bala nga paghimulos bla. Ang suspetsado to magkaaksyon maestro adaptibo yun ang 4 katuig nga bata nga babayi ho. Ay nano kulang kooperasyon sang pamilya sang ining biktima. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP. Aksyon Eric, may hapon sa report, please come in. Aksyon Marlon ni hapon report kika sa Bacolod City Police Office gibalikan ta ining kaso sang 4 anyos nga ginaligar ginhimuslan sang maestro nga nagkapangitan ng 48 anyos. Ang pinaka-latest report diri nga nakwarto sa Marlon sa opisina ni Police Lieutenant Arlene Turandon, tagapamuno sang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk nga karon gina-convincer nila kag gina-try nila nga ma-reach out ang Iloy sa biktima. Agod nga siya mismo magapatigayon sa pagbulig sa sining kaso, matipon ang mga ebidensya kag of course makuhaan sang medical record ang ining nga biktima para nga kung mapasakag iman ang kaso mabakod base sa resulta sang medical examination. Sa si Police Lieutenant Arlene Turandon, tagapamuno sang WCPD sa Bacolod PNP, nga tinguaan nila nga matagaan sa hustisya ang ining natabo sa 4 katuig nga bata nga ginaligar, ginhimuslan sang 48 anyos nga mo ang nag-adapt sa iya nga maestro. Worst action Marlon, ang pinakasubo diri kay ang isa sa mga himata sang suspetsado ang una nga nagmolestya sa 1 katuig kag tunga nga pangidaron pa lang sang bata nga karon 4 na katuig ang iya sili nga edad. So sila nga kaso naman no coordinated na sa family ginahimo tas kung ang tanan nga mahimo ang aton nga medical examination para malantaw naton ang indication sang sexual. Kamusta ang operation ma'am sang pamilya sa biktima? Ang pamilya sa biktima no gina-reach out so sa pana sang ginahimo naton nga ang tanan dapat himuon naton ang kooperasyon para sa paghatag justisya sa sining 4 years old nga bata. Way ka plano ma'am nga ang biktima i-custody lang for the meantime sang social worker ato
cooperation in the sense nga investigation ongoing? Isa pa na sang gina-assist na to, no? Since nga ti araman ng pamilya, so kooperasyon ang ginalantaw na to. But in the event nga medyo may kapudlayan or ano bagid nga mga challenge, no? So i-assist ang atong social worker, kag of course boss office sa social worker kag pulis sa mag-isa at tinguhaan tagid nga makoopera ng pamilya. Anong status ang suspect pa? May ideya na sayahan siguro sa sining kaso? Maybe kabalo naman siguro kay in the first place siya niya kabalo gina sa ginbuhat niya kag wala na sa custody niyang bata. Maybe siya aware na kung ano ang dapat atubangon. Ang worry ko man basi bla sa uli bla may si torment mga matabo bla mamaw? So far no ara na yan sa provision rik nung wala iya sa torment sa sexual abuse cases nato, no. But kung ara na sa proceedings kung ano ang presentation sa ato nga ebidensya kung may ara nga mga di magpaburo sa ato nga biktima dira na iya sa korte. Pero as to the police level kag sa ato pagproseso wala ka-encourage ang settlement pa sa sexual abuse. And the sexual abuse mamiya sa imo lang tao mamiya daw wala niya mamiya settlement sa korte, no? I know nga kung nandira na sa korte as long as kung present na mo ng ebidensya so wala man na ka-encourage ang aton prosecutor sa office ang korte naton sa pagsettle sa sininga kaso. So ang ebidensya nga mabako mapresenta sa WCPD it could help nga may possibility nga hindi masettle ang kaso. Yes, Gido. Oo, Gidi. So, although may court proceedings, let the court decide kung na ano pagit ng mga court proceedings ang dapat para ma-prosecute ining suspect nato. Police Lieutenant Arlene Turandon, tagapamuno sa Bacolod City Police Office, Women and Child Protection Desk sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa siring nga kaso makaksyon pagpaninguha ni isang pamilya sang siring biktima nga 4 katuig nga bata kay mali Maria sang 4 katuig nga bata ni kunano ang siring nga himuon way paniya ka mga muwang ni asi kon nasugo mo balang sang kapigaduhon kag kasako balang sang trabaho isa man na sa mga rason kun nga ang amat-amat ya kadula ang gana sang pamilya sang biktima pero hindi dapat ni matabo mo ni dapat matagaan kita sang hustisya ni kag mapasakaan sang kaso mapreso atong maestro to sa likod sa sining krimen ni may report pa gani makaksyon nga di lang nga maestro kundi pila ka miyembro sa pamilya yaman ang nagkutibaw man sa sining bata ni sa nag-edad lamang sang isa katuig kag 6 ka bulan nang tawa nyo na bla kung pasagdan tara ni makaksyon kasi kung sige-sige ang mga amo sa nga sahi sang krimen ang kapulisan naton ti ara man ka paninguha pero ti importante din kooperasyon sang mismo pamilya. Alas 5:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nagapamatik kamo sa gihapon diri sa Action Reports after Revelation from time to time. Nagasunod ang ato sa mga patrol unit reporters sa pagdala sang pinakaulihing senaryo ang sa rin natala nga pagbisita diri ni Presidente Rodrigo Duterte sa syudad sa Bacolod. Si Action Eden Avoso sa nasalinta na ara mismo live nag-report sa El Fisher Hotel sa venue sa birthday celebration ni OVY. Sa patrol action Jan Diaz ara naman naka-standby sa Bacolod Silay Airport nga mong pagkahugpaan sa presidential plane. Si Action Eric Magbanwa ara naman sa sagwa sang entrance sang El Fisher Hotel. Oy, ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement bag-o ini sa kon cleansing, nourishing kag balancing ang inyo sa ginapangita way kamo sang dapat nga pangitaon Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Amo nang cleansing, nourishing kag balancing, limpyo, pabakod kag pagbalanse sang mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kina sa mga sangkap sa makaksyon, turmeric, saluyot, balonggay at ampalaya, kag madamo pa. Quality product of Doc Hecco Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule. Adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Si Roger Montalvo, salamat nga monitor sa live stream. Eldritch sa Stone is Pilita Maalihan. Amatong sunog, ikaduwang fire call na baton sa Bureau of Fire Protection. Dara sa madalan sa Loksin ang bag-o dara lang building sa Gaisano. Kuan basurahan. Hindi kay building, kundi basurahan ang nasunog.
Elizabeth Malakagmala, thank you. Si Toto Owen Sigovia Bayog, thank you man. James Bernabe. Namin sukurang ko na ang Facola. Rosin Jimenez, okay, damo sa kapamangkot kundi ang sunog respondihan. Raquel Rama, mankon basta sunog magkakson ka kabati ingaw sang bomberong tao ka aligmat mo. Di ba? Tamo gid sang ginakulbaan. Tamo gid sang daw mayara sang phobia na. Sabi na kung nakaagi ka sa isa ka senaryo nga ara mismo tupad balay mo sa nagadaba-daba nga kalayo. Sus! Ingaw pa lang sa bombero, maka-aksyon, kuba-kuba dughan din batsagan mo. Raquel Rama, thank you. Si Kenneth Valencia, thank you Kenneth. Si Thahara Mayunila, pwede mabalaan. Okay. Jocelyn Calabaan, thank you Gid. Alas 5:51, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga miyembro gali sang family Alfonso family, mayara sang 9th ika-siyam na ning Grand Reunion. Kapag tagayunon ang venue dara sa Barangay Tangub, Bacolod City. Ang petsa April 19 sa ring 2020. 9th Alfonso Family Grand Reunion sa Barangay Tangub. Sa ato sa mga aksyon, unit reporter, signalang kumiyara sa update. Sa inyo sa area, may angon sa pabisita ni Presidente Rodrigo Duterte. Alas 5:52, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng gala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. On ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood sa mga diabetic, perminaton ginarekomendar ang pagtumar sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton among inisa ang manunggal. Kung nagapalang naman mo sa ring lawas tilaw sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, siguro gid nga makabulig ini kon muscle pain naman ang paghahambalan. Way kamo sa dapat kabalakan bagon yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Ang balita may kang tanan sa coronavirus lang nagpatay na ni sang 17 ka mga tawo dito sa pungsod China. Ang pungsod China partikular sa syudad sang Wuhan, dito naghalin ining coronavirus. Ni una nga nagtapik ni sa mga kasapatan mo, sa mga mamals balagkag kapispisan. Sa ulihi naglatons tawo, ti kadamo sa mga nasyon, kadamo sa mga pungsod magkaaksyon nga may mga kaso na iban kumpirmado nga may kaso na gid, may tag-isa, may tag-duwa, mayara sa nga suspected cases paman lang. There is Pilipinas, good news kay manti. Gabonitor tagabantay man nga ato sa nga gobyerno nasyonal paagi sa Department of Health. Pero mayara sang ginadudahan ng mga pasyente, dapat alertot tanan. Negros Occidental paagi kay Governor Eugenio Josibong Lacson, padalaan na sang notisya ang mga chief of hospital na dapat mangin mabinantayanon, mangin alerto kag kung mayara sang pasyente nga nagabatyag sang simptomas sang sa coronavirus. Napiaran ko ba lang nga ang mga simptomas sa nagalain-lain nga masakit, daw pala rehos lang. Ang simptomas gani magkakson, di gina madula da ang hilanat, ubo, pananakit sang lawas. Mo gina sila permen na ginopdanay. Kaya mo maniho ang pilas ka mga simptomas sa saneng coronavirus. Basta gani may mapatay nga pasyente, kadelikado na kataba na. Karunan lang sa aksyon faring line na kamera sang report kay na kag nagisuranan na sanday Governor Bong Lacson kag si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tuwimbang sa Kapitolyo may kantaran sini. Si Presidente Rodrigo Duterte na malibad way sa nagpasugot sa invitation ni US President Donald Trump nga magtambong sa US ASEAN Summit sa Las Vegas. Guro may nauna na nga na may nauna nga appointment na guro nga nakakommit na si Presidente Duterte dari sa Pilipinas. Joseph Pacifico, thank you. Marites Bargamento, Entienza Quirogo. Wailan tanay mga messages niyo kay nagatutok ito dari sa balita. May angot sa natalana pag-abot ni Presidente Duterte pero acknowledge na lang inyo sa ringang alas sa gabanitor sa ato sa ringang live stream. Joy Gange, thank you. Araman si Imelda Hamelo Banghuanga. Sa pangita sa vitamin D3, way kamo sa dapat iban nga pangitaon pa kundi ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines na mo sang nagasuki na sang vitamin D3 sang Life Extension. Isa lamang ini sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Mas maayo kung magkakanto ka mo sila sa nga klinika o kung talata pa nahamtang sila magka-aksyon dara sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon Lunes at Sabado pagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Action Reports Afternoon Edition magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Dugang update karon ha
sa Duterte's visit sa Bacolod. Toto karon sa action firing line. Kaysa na sa rentara, ato sa mga action unit reporters on standby sa gihapon sa nagkalain-lain nga mga lugar. Partikular dara sa mga sulod sa El Fisher Hotel, action edya na boso nga dugay babatian man na kung makaabot na si Presidente Duterte. Kapo direct action del Mar Madera sa technical control with action J. Ambay Kind. Ako naman, action na Marlon Hedawaya. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.